Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ang syudad sa Bacolod ang isa sa 5 ka mga lugar sa bugos nga Pilipinas nga napilian sang multinational company nga Johnson & Johnson nga magpatigayon sang testing para sa ila sini nga bakuna kontra COVID-19. 30,000 ka mga participants ang tuyo nga matestingan sang bakuna sa bugos nga kalibutan. Yaring report. Sa 110 ka mga locations ang testing sa multinational corporation nga Johnson & Johnson para sa ilang COVID-19 vaccine, 5 sa sini nga mga testing sites ang yara sa Pilipinas. 3 sa Metro Manila, kag 2 sa Visayas, sa Iloilo City, kag sa Bacolod City. Sa statement niya ginpadala sa Digicast Negros ang Communications and Public Affairs Lead for J&J Philippines Incorporated nga si Ana Ongpin, ang pagpili sa mga sites ang ginhimo paagi sa pag-collaborate sa gobyerno kag sa local health authorities. Ang desisyon ginhimo man depende sa sitwasyon sa mga nag-angkon sa balatian sa lugar, populasyon kag mga requirements sa tagsa man ka lugar. Aprobado man ini sang IQVIA, isa ka American multinational company nga nagaserbi sa patag sang health information technology kag clinical research. Sa Riverside Medical Center himuon ang testing, pero sa kung pila ka mga participant ang kuwaon sa Bacolod, hindi pa ini sa karon mapalayag. Pero ang mga qualified sa testing dapat 18 anyos pasaka, yara sa maayong ikayong lawas, kag magabaton man sila sang volunteers. Dugang pa ni Ongpin, kung mangin maayo ang resulta sang testing nga pagahimuon sa Bacolod kag mangin aprobado na ang bakuna, parayon sila nga magatrabaho kaupod ang local kag international health authorities, government organizations, regulators kag mga non-government organization para masiguro nga matagaan sang access ang mga pumuluyo sa sini nga bakuna. Nagapadayon pa sa karon ang preparasyon para sa sini nga testing. Ang bakuna ang gin-develop sang Janssen Pharmaceutical Companies sang Johnson & Johnson.